Dismayado kag nagapangayo sang pasaylo si Honorable Jose Martin Maloto, punong barangay sang San Juan Molo, Iloilo City matapos ginbasyahan kag gintakloban pa sang balde ang ulo sang rider nga Indian National kadungan sa ila kapistahan sa Hunyo 24. Sa interview sang K5 News FM kay Maloto, ginpahayag sini nga nagrequest sila sang traffic enforcer sa syudad agud wala kun tani sang may makasulod sa ila dalanon sa diin ginapatigayon ang ila aktibidad. Apang isa gid lamang ang nag-abot kag wala na tigayon nga makontrol ini tungod man sa kadamo sang tawo. Suno pa sa opisyal, wala sila nagkulang sa pagpahanumdom nga hindi pagbasyahan ang mga motorista, amo man ang mga nagalabay, ilabi na ang may mga trabaho kag iban pa nga transaksyon. Sa karon, wala pa nila matumod ang mga involved sa nagalapta nga video online kag posible may pila pa ka bag-ohon sa masunod nga kapistahan. Yari ang kabahin sang payag ni Honorable Jose Martin Maloto. Masakit man sa iya kag bilang punong barangay yung nugi ko yung masubo man. Do pros na daw wala na pagrespeto sa pariyota na tao. Galing amo na mistake kita sa Indian National. Amo na ginasiling ko sa mga pumuluyo ko, wala kami siya pagkulang. Lin pagsugod sa ngamon event, nambalang ko na sila na hindi sila mamasa sa salakyan. Kung ano kasi naglalabay da, kung galakat mo sa basta hindi gidlikawan. Report nagikan sa Iloilo. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.